Siling niya sa akon, Kat. Nakita, tagidbla ka mo. Nakita ko ang ginhimo niyo ni Ronel. Mabalaan ka sang nanay kag tatay mo, tapat kagid. Tapos kagid. Sus, nakahibi ko, Kuya Lo. Kinahadlo ko kay basi isugid ko ni Albert. Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Lo, kay na lo, hari na mga kabyanan ng segment nga Der Kuya Lo. Hello. I have to see you go. Nano? Ay, kamusta ka mo? Kamusta ang mga suki? Dalagay ang pustiso ko daw makiwi bla. At longon taning pustiso ta. Sa aton nga panikay-sikay. Ako madamo sa nahibalaan nga istorya. Kinaraan man no kun moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Dali ka mo. Mag-istoryahan ay kita. Sus na no. Daw drama sengge. Daw drama seng piyak nga. Radio station ba o ikabla Kuya Lo. Ako gihapon si Lolo niyo Berto. Nga, humalin sang una tub-tub subong ang edad tilang gihapon. Ay, kamusta kamutanan-tanan? Mga suki, mga palangga nga tagpalamati. Ari na nga ton problema nga ginapadala sa aton de. Kag tagaan naton atensyon mga kabyanan. Hamalin ini kay Kat-Kat sang Negros Occidental. Si Kat-Kat gasiling, Der Kuya Lo, tawgal lang ko kay Kat-Kat. Nagsulat ko sa programa ninyo kay gusto ko pangayuan lagay ang problema ko still laygay. Ngayo ko laygay Kuya Lo. Bahin ni sakon mga ginikanan balang. Kag ti of course ang problema ko man sa paghigugma. Mayo ni pa rin Romaldo kay lalo laygayan tani. Abi mo Kuya Lo, istrikto gid katama ang ginikanan ko. Naghambal sila sa akon nga hindi gid ko anay magnobyo kay ga-eskwela pa ako Kuya Lo. Di wala gid man ko nagnobyo, tob-tob nag-19 anyos ng edad ko. Siyang nag-19 ng edad ko, Lolo Berto, Kuya Hilandan. Dito kaga nakita ko ng lalaki nga nagpapitik sang akon. Tagipo Heart. Ginsugot ko siya, bisan pangasupak sa ginikanan kong amon relasyon. Siling ko sa iya, siya si Ronel. Siling ko, Nel,
taguon talang relasyon ta kay basi mabalaan ko sang ginikanan ko. Paunta to hindi ko eskwela guro hindi gani hindi na sila magsalig sa akon kaya di sinuibi na ko tuod pero ginagastuhan pa ko nila eskwela. Di siling ni Ronel, sige kat no problemos taguon talang. Tigitago na mo, Lolo Berto kag Kuya Hil andan. Ang amon nga relasyon na may gid maning tago-tago bla. Kay excited. Siyang anom na kabulan ng amon relasyon nga duha, siyang sobra namon katago-tago sa akong ginikanan, isa sa adlaw, naghiwat kami siyang isa ka month anniversary. Ang amon mansari boy kaanom na kami kubulan siling ni Ronel sa konya. Yakat. Mansari taman subong anom na manikbulan. Kung palangga mo kung makita na itatos payag karon sa gabi. Nagsugot man ko, Lolo Berto, kag Kuya Hilandan. Sus ang gabi ito, ginpatulog ko lang ang akong ginikanan. Nagkadukos kamalig nga gamay. Sa payag-payag nga gamay. At tinano pa man nabing gina-expectar niyo. Dala ko nga akong nga lababo ti Rosdak gini. In short, Lolo Berto kag Kuya Hil, nahatag ko gid sa kay Ronel ang akong nga lababo. Natabo kami sa unang nga beses sa amon ika-6 month nga pagnubiyahan ay likom sa ihibalo ni nanay kag tatay. Siyang nagpauli na ako mga alauna sang kaagahon. Siyang lapit na ako sa balay may naghawid sa akong bayo. Ginbalikid ko Kuya Hil kag Lolo Berto. Siya si Albert. Ang nagapangaluyag man sa akon humalin sang una. Siling niya sa akon kat. Nakita tigid blaka mo. Nakita ko ang ginhimo niyo ni Ronel. Mabalaan ka sang nanay kag tatay mo tapat kagid. Tapos kagid. Sus nakahibi ko Kuya Lo. Kinahadlo ko kay basi isugid ko ni Albert. Pero si Albert naghambal. Nya para hindi mabala ni nanay kag tatay mo. Hindi ko manugid kay may mga picture ka sa cellphone ko. May mga ebidensya ka. Makuha man ta isa. Sus nang hindi ko Kuya Lo. Kay man wala kuluyag kay Albert mo. Ya sige hindi ta kapagpiliton nga matabo kita. Pero amo lang tanda kung ready ka na pakigitai ko. Kaya kung hindi, 3 ka adlaw sumugod subong. Ipakita ko kay nanay kag kay tatay mo ang ginhimo ninyo sang nobyo mo kamalig nga gamay. Dali nang gibla. Daw nagayuhom ko daw naluoy ko ni kay Katkat. Padayon, padayon. Amo na subong Kuya Hil kag Lolo Berto ang akong problema. Nagdangop gid ko sa isa-isa kay Kuya Hil kay mangayo ako sang lahigay. Wala ka balong ginikanan ko nga may nobyo na ko.
Pero sa luyag ko kag sa hindi, kung hindi ko magpati si kay Albert nga matabo kami, manugid siya sa ginikanan ko. Anong himuon ko, Kuya Hil? Lolo Berto, ay buligi ninyo ako. Ako si Katkat sang Negros Occidental.